Unidos, amo ini sila ang makabakal una sining baksin. Kita ya negosyar pa, posible ba si kon staggered pa ang bayranay, pero may ginpaon o kung may ginpain nga pundo, suno sa gobyerno para ibakal naton sa baksin. Una, of course, ang iban nga pungsod kay man humlad palad kas na yon. Kita mo ning karon kontrobersyal nga pagsabtanay isang pila naton ka mga kabinete bangod kun tani ang naparte ni Serna nga kon din dasig ang pila ka mga negosasyon posible matupa ang baksin sa aton. Ang dapat magtupa sa aton dito nagdiretso sa Singapore. Aton kun tani ato, tiyan mo na nga ginabalbal subong ang health secretary mangod hinay nga pagnegosyar, hinay nga paggiho. Tiyan sinabtanay subong puwerte. Entrada si Bungo niya, hindi na ta magtudloanay. Pinupod-upod na lang kita nga lubaron ining problema sa karon. Amo ini siya ang ginapaabot naton dire sa pungsod Pilipinas. O galing, dason tuig pa. Di ko mag-abot si abi na una tani nga quarter, mas mayo. May pagtuon nga ikaduha, ikatatlo pa nga quarter na posible makaangkon kita. Sining ginatawag naton nga bakuna, baksin, batok, sining makamamatay nga kagaw. At least may ara ta. Nga ginalantaw bala, may ara kita daw paglaom, buwas damlag, nga sa pagbulag sa tuig, padulong sa 2021, may ginapaabot kita nga baksin o kung may ginapaabot kita tambal, sining makalalaton, makamamatay nga kagaw ang COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:08 na, morning na, sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Oy, dali na gidlang. Disyembre 24 na, Pasko na. O, kamusta ka buda? Sa aton mga kauturan sa bilog nga Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kamusta na ang Misa de Gallo nga nagsugod na kaina mga alas 3:30, duha ka misa tagsa ka kagahon. Kamusta ang aton mga kauturan? Kamusta mga merkado? Kamusta ang sitwasyon sa Dakbanwa sang Bacolod? Samtang nagahilapit na kita sa Pizza 24 kag Pizza 25 advance Merry Christmas sa tanan naton nga tagpalamati. Ang aton patrol nagalagulad naman sa pila ka mga dalanon dire sa Dakbanwa sa Bacolod, idulong nila sa aton ang nagapanguna man nga mga balita, sitwasyon sang Dakbanwa sang Bacolod. Nag-iskirda na ang bagyong si Vicky, apang padayon magulugal umon ang panahon, tuga inaasang hangin amihan. Aber, sa sininga mga tinion, ang aton patrol magadulong sa aton sang sitwasyon sa siyudad sa Bacolod. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning. Good morning lang, dula ka dayon. Ara na Action Fred, kay nadoble. Nadoble ang aton yung nag-echo dayon kay naka-on gali itong isa ko kagamay. Nag-angga dako kay nagalambiwang kita subong nga Action Fred. May nani nga balita, asphalt overlay action na Fred gina-abansin from halin naman sa 9th Street going naman sa 21st Street action na Fred. Kanami na lantawon ang dalan. Kaya amat-amat na lapad ang dalan sa Lacson. Kung ang asphalt overlay ang aton paghambalan. Amat-amat naman panglakaton ang pila naton ng mga kauturan. Subong aga, amo na ni ang grupo-grupo gid sila action na Fred nga nagapanglakaton pagadto sa simbahan ang iban nagapatulong sa San Sebastian Cathedral. While ang iban action na Fred ang nagapatulong man sa tagsa ka mga merkado. So kung lang taon ta, damo mga lugar man
ang ginakaltuan no sa aton sini nga mga kauturan temprano pa nagapangapi ang pila ka mga bumalakal nga iban mga nagadala sa tricycle ang iba naman gadala sang salakyan aksyon Fred so temprano pa ang biyahe sa aton sini nga mga kauturan nga temprano man magapamalaklon kagang iban going sa simbahan matugnaw ang gagahon maayo ang Tiempo Action Fred kung matangla kita sa langit action Fred. Oo. Tahom lantawon gapakita ang mga bituon sa langit action Fred. So kung ato nga lantawon nga maayo ang tiempo kapay nga magsigi-sige lang in action Fred. Sa sining adlaw previous days nag-ulan abi action Fred mong konti ang jutay lang ang sumilimba. Pero this time naglabay kita sa may San Sebastian Cathedral kaina. May nakita ang taman action Fred nga damo na sa nga sumilimba sa sining kagahon naglabay man kita kagina. Amat-amat naman lakat kag padulong sa simbahan sa nga Santo Niño nga pila ka mga kuano mga utod ta para mag-attend sang Santos nga misa action Fred. So, subong man nga aga, maining balita action Fred, kay gin lift bala. So, kung umpisa 24, katubtob na sa January 1, ang curfew action Fred, base man sa mayo man nga balita, kat paano action Fred nga gintagaan kita tsansa sang aton alkalde sa syudad sang Bacolod. Wala curfew kung di mayo nga balita action Fred sa diin damo ang mga utod ang ti excited man especially ang Pasko kag New Year diin magay hasta kita alas meaning in short wala gid curfew action Fred may nga balita para sa aton sini nga mga kauturan so excited man nga iban sang maibaluan ang mawala gali curfew sa 31 at mayo gid magbuilo no at exempted pero at least amo lang man nga adlaw from 24 to January 31 action Fred subong sini ang patrol nga amat-amat naman panglakaton sa sulod sa aton sini nga merkado sa Burgos Public Market nga amat-amat naman sila sa pagplastar sang ila sining baligya may mga koneksyon na Fred mo pagsaka na sa presyo sa mga pamalaklon makon man aksyon na Fred nagtaas man ang presyo sa isda kag especially ang mga utan sa karon may pagsaka naman that is why siling ko aton siling project subong nga aga wala pila na ang presyo sang utanon pila naman ang presyo sa mga isda diri sa area sa Burgos Public Market halos ang kung may presyo ang Burgos Public Market halos palarehas na sila kung dito naman sa area sa Libertad Public Market kag iban pa nga mga merkado kay halos sa Kuridas ang baligyan ay sa isda. Si paring Mayo available sa iya subong bangros. May pila subong ang bangros mo May? 180. Ha? 180. 180. Medyo pa ni siya action Fred, no? Regular size. Oo. Ini siya bulaw. Ha? 220. 220 action Fred bulaw. Isa kagid siya tuod action Fred. Action Alvin, Yes sir. ang bangros na sining holiday season, bakal na siya kay kinahimo relino bala. Inapang Yes. regalo. Oo, relleno, no? Relleno, ginahimo ni Apre, relleno, Ivan. Oh, really, no? Relleno? Oo. Maglabas na ano ni Mataan ni, no? Mataan. Oo. 180. 180 action na Fred, Mataan. Medyo kagmay sa jutay, ikumpara mo nung previous days nga dagko, pero at least 180. Ang supply ta, Pre, kamusta? Ha? Kamusta ang supply? Okay man. Oo, okay man. Oo. Pero nagmahal ang galing ba? Mahal lang siya. Nagmahal lang siya action na Fred. Okay man ang supply, medyo mahal gid lamang siya action na Fred, no? Sa may ara naman kag available naman ang pila ka mga shells o kon mga green shells
available naman action na Fred ang punaw si Madam. Ma'am, tagpila subong ang punaw to ma'am? Taga 80 action na Fred ang kilo. Muna ang available diri sa isa ka Dagko ang punaw ya. punaw ya dagko. Dagko ya punaw. Balo ka ang punaw nami ni butang sa laswa bla. Para nga ang sabaw marimis kayo. Namits kanami turns ang sabaw. Uy, kagabi katilaw kami to punaw. Sa din? Guard, kay ginpatilaw kit action na Fred. Sang haranista kay ang punaw halin man sa area sang Silay. Oo. Kagatalisay nga portion. Balo kaning punaw nga dagko. Nami ni siya kay sa lawod ni ginakuha gidya mo. Ni man. So makasiling kita nga matinlo sa kagkampyon ng Saboria. Nanam-nanam ning dagko nga punaw. Oo. Kaya ang mga kwan subong ang nylon shield na dula na siya. Ang iban nga mga green shells dalawa kalaka na lang. Oo, medyo jutay laka na lang siya. Pero ang kuan sa bang action Fred, nakatilaw ka man sang punaw nga ginasugba lang. Namit na no. Oo, namit no. Bisan na ang mga green shells ni bisa isugba mo namit may sausawan ka nga sinamak ka. Bao sa kanamit ng butangan mo sa suwa bla tapos pusan mo sa kutitot mga anong kabilog. Ay abaw. Porte kanamit. Galalaway ka mo. Gapamalas kay yami. Gani man naman ang isa sa pinakamanamits. Kaling kay di mais enjoy ang iba no. Kung kahang ang iban galing na action Fred no. Boy sila na enjoy sa kahang. Kaya nahadlok sila sa kahang. Si ma'am subong. Ma'am, tagpila subong ang kwanta? Oo, tahong. 50 ang kilo. Ang kilo action na Fred ang tahong pero yan tinala na ni. Nga available. Kasi gusto mo magkaon na talaba, subong niya, praise ka ni Action Friend, ikaw lang galing magalugit sa ni. Ang talaba, madam, tagpilat. Tag 20 ang tumpok. Tag 20 ang tumpok, pero ang kinilo ya, Tag 30. tag 30 ang kilo, pero ya, tinumpok ya, mas mayo man Action Friend, no? Kaya niya, regular size siya, nga klase sang talaba, di man siya matawag nga butas kay butas kagmay ni siya regular deduction ra Fred nga pwede pagit malugit tapos pag inilugitan na siya na Fredo ang kuhol ano tawag siya ano Bagungon. bagungon pila si bagungon mo 40 ang kilo. taga 40 action na Fred ang kilo sa bagungon thank you kita sa ilo kita action na Fred kay kay may to kay Mayo to kagina ang iabang Ross nga available subong siniya kay may uy Mayo kay ni may niyo lumiyagan oo lumiyagan ta pre tagpila 140 jap. 140 ang kilo lumiyagan ni Action Fred namin ni siya lang tawong kidagko medyo medyo barato subong 140 ang kilo ang lubo-lubo pare Amo man ta 140 man. 140 ang presyo sa lubo-lubo. May ginaplastar naman diri ang iba ng balariti sa kay pare nini naman kay nini tagpila subong ang ano ni balariti no? Tuna. Tuna naulan to balariti pero dako na action na Fredo. Ang tuna sa tagpila 350. 350 subong action na Fred, no? Tuna, pero ang tawang ulo pa lang siya ni... Di ko magsala sa kabilugan niyo, yung gandalagan na 50 kilo sa sobra. Sobra. Sobra, no? Oo, kabilugan action na Fred. Tuna niya, 350. Ang available pag subong, bantalaan, may ara ka? Tuna, bantalaan, naaman ng balariti kagina. 160 Ang kilo. Ang balariti, 160 ang kilo action na Fred. Pero balariti action na Fred, saktuhan lang galing. Kita yung isa kabilog ni kadalagan niya 5 kilo ay. Ha? 2 media. 2 media. Dito si media action Fred, kadako lang galing ni. Pwede na niya isumsuman. Pwede na dabes nga siya isugba. Action Fred, butangan mo pa siya sangko tito at konti timing kag kanami turns. So for action na Fred, muling pila ka mga sitwasyon. Action Alvin, Yes, sir. sa pila kadlaw kung may kuan kabla may chimpo ka. Tapit-tapit namin sa ugaan para mabalaan tang uga balingon, biliya, uga nga lukos, pinakas kag iban pa.
Yes, action na, Fred, no? Amo ni ang aton niya, Fred, ko naman sa daso naton nga pag lagaw ang available, kung available na kata na ang amo ning uga, kaga pangita kita. Kikadaman sina ang central market, especially kung adlaw. Pero kag diri man, may araman diri ugahan action na, Fred, no? Diri sa area sa Burgos man, kagasubong man sa Libertad. Amo ning project konta sa dason nga adlaw. So, production na, Fred, amo ni ang pinaka-latest nga sitwasyon karon na presyo karon sa mag-isda sa merkado nga may pagsaka man. And at the same time, of course, ang pila ka mga dalanon sa nga syudad. Ang observation sa nga patrol ang ginatulong sa inyo sang rekta sa patrol with action. Nani Kirao, ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa pagkalot, Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na, nagapanguna nga presyo sa merkado. Tapos misa, kolokape, taho-taho kamo, pagkatapos hapit sa merkado, luto kita pamahaw, karon nga kaagahon. Amo nas lingkok ina kay Action Alvin, hapit-hapit sa ugahan bla. Namit man ang uga mo. Inablang uga balingon. Nang hindi lang tama kadlagko nga uga balingon, san lagon mo siya. Pagkatapos parisan mo blasang binati nga itlog, abi nyo, amo-amo lang ang sudan ko naga, pero kanamit, makawiwili. Nang adlaw-adlaw, bisan baratuhon lang nga pamao, lain-lain na lang nga putay, sa kanamit, wala tupong. Morning, baw, gaidas na ang aton sini nga mga talamyawon, karon nga kagahon. Advance Merry Christmas sa inyo, kay Elizabeth Malaka Gamala, kay Alex Puentes, kay Alex Muntisada, kay Imbong Diocampo, kay Jose Mungcal Torilla, kay Lito Sigundiso, nagamonitor sa Kingdom of Saudi Arabia, kay Jocelyn Libuon Dispo, kay Erwin Gonzales, kay Noel Amarda, kay Robert Ruma, kay Pilinura Oliveros, kay Cory Bidaha, baw si Estibo, baw niya nag-upod ka inom sa SM, upod ka suon Lori Apurado, upod ta puli. Idulong niya kus nimo. Tisubong ato siya sa Australia. Sila niya, makabalik ko da, pinungkuanay naman kita. Baba. Diday ni Juna, kay Philip Laurente, kay Ibon Busher sa Germany, good morning. Kay Daisy Ross Gumban, kay Evelyn ni Pamusino, good morning. Subong man dira kay Moon Lisay. Kay Moon Lisay da, good morning. May lang nga pag-monitor. Kay Elmore Tulusa Juanitas. Okay. Morning sa inyo da. Kay Moon Lisay. Kay Moon Lisay, good morning. May lang nga pag-monitor, no? Nauna nga utong ina sa aton pagpulupanamyaw sa aton sini mga kauturan diri sa Negros, diri sa Pungsod Pilipinas, kag sagwa sa Pungsod Pilipinas. Morning, advance Merry Christmas sa inyo. Ang akong regalo sa inyo, ipangamuyo ko gid ang inyo ikaayong lawas. Kay ang ikaayong lawas, manggad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na. Sa aton sini mga plantador, dapat dako ang produksyon, dapat maayo ang patubas para nga bisan paano Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19.
Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte. On Radio Philippine Standard Time, las 4:26 na nagwa na sa Philippine Area of Responsibility si Bagyong si Vicky, alas 2 kahapon sa hapon. Una, nasiplatan ang bagyo sa kalayoon nga 70 kilometro na bagatnan na sidlangan sang Kalayaan Islands. Nagahulag ini padulong sa nakatungdan sa 15 kilometro tag sa kauras. Naghinay man ang pag-angkon sining hangin nga mayara na lang 55 kilometro kada oras kag nagamadlos nga nagdangat sa 70 kilometro kada oras. Ang bilog nga Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan padayon maka-eksperyensya sa magalumon nga langit nga may paglapta-lapta nga pagtupa sa ulan bangod sang tail end of frontal system. Ambot siningon, mayo ng aton panahon nag-iskirda na ang bagyo. Kabay pa nga wala na sang bagyo pa. Kabay pa nga katapusan na matod atong si Vicky para enjoy man ang aton mga kauturan sa bulan sang Disyembre. 24 tubtob 31 ang 2021 gapanimaho na. Ang aton na niya ginapangamuyo nga pagbaylo sang tuig pagkatapos sang tuig 2020 kabay pa hamungaya ang pangabuhi sa tuig 2021 kabay pa nga madula na maga-iskirda na si COVID-19 kabay pa nga mag-abot na ining mga bakuna para balik kita sa aton normal nga pagpangabuhi. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:28 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon,
Pag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Sa aton pagpangalagad ang gobyerno lokal sang gihungan sa Negros Oriental nagtanyag na sang reward 500,000 media milyon para sa impormasyon leading sa pag-aresto sang taglutang tagpatay sang head sang Interagency Task Force for Management of Emerging Infectious Diseases o kung ining IETF bala si Mary Rose Sansilan kagang iyabana nga si Edwin. Amo ini ang ginatanyag ni gihulngan Mayor Carlo Jorge Juan Reyes lakip pagkondinar sa pagpatay nga amo ini ang nagtuga sang pagsalagisag sang pumuluyo sa among syudad. Kaya ang pumuluyo naga-enjoy na sang kooperasyon sang pumuluyo, kooperasyon sa nagsungka kuno nga anay mga katapos sang rebuilding New People's Army. Ti karugol pilang may pinatay naman mag-asawa. Pati si San Carlos Bishop Gerardo Alminasa nanawagan sa gobyerno, himo kamo sang impartial kag seryos nga investigasyon sang among murder. Porte, no? Ang kabuhi sang tao daw wala bili. Ang tinumbahan ay kag pinatyanay daw lugapatay lang ido si gadalan bla. Porte ang mga pila ka mga krimen nga nagalunta dire sa pungsod Pilipinas. May mga report, mga extrajudicial killing nga nagakatabo dire sa pungsod Pilipinas. May mga investigasyon ina sang International Court, kinakadlawan lang sang Duterte administration. Nyawla kami sa PAC na mga International Court nga na. Ang akon yagira kontra druga, akon inigira. Amo nang matultigdas masami nga ginasabat ni Presidente Rodrigo Duterte. Lakip na pagmando sa porsa sa kapulisan. Kung daw medyo magdudiskarte pa ang mga drug lord, drug poser kagiban pa. Kag daw mabutang niya sa peligrong kabuhi ninyo, patya! Perting naman do. Grabe ang nagakatabo dire. Ako niya 100% upod ko nga papason ang illegal nga droga. Hindi lang ko magupod sa extrajudicial killing. Kung papason sa husto kag ipaagi sa husto nga proseso bagod may korte mangita ako ya upod ako dira. Halit di maning dugay mo. Sagbot ini siya sa aton sosyudad. Pero kung pinatyanay da daw medyo isul tada jutay daw hindi tada magupod. Pero kung siling blani nga kung gared operasyon ng kapulisan kag bumato ang mga drug poser, drug lord, di wala mahimo Alang-alang na karon nga mapalutang lang kapulisan, ginisyuan na siya armas para nga gamiton sa mga kriminalidad kag nagalapas sa aton layi. Inayat wala question kung bumato kag patyon, no question. Kaya gadipinsa sila sa ila kaugalingon. Pero ini mga report nga daw gakadula na gulpi, gakasapwan lang nga hindi maintindihan nga pagpamatay daw medyo mabulubugat nga updan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na. Morning.
o sa aton mga kauturan nga naga-monitor karon nga kagahon. Oh, sige. Kay Erne Odasco Lidas, good morning man. May lang nga pag-monitora ang ato pila ka mga kauturan panahon sa Pasko, panahon sa pag-tulutamyaw man. Sa aton mga utod nga nagaupod sa aton kay Rosalina Arellano Espadero, good morning man. Kay Lorito Armas Bida, mayong agad. Kay Ilsa Pabalinas, kay Robert Roma, good morning. Upod-upod kita, tagsa ka kagaon. Kay Jenner Mungkada dasang Silin Homes, good morning man. Kay Judge Snap Diamante, good morning. Kay Biti Lao sa Binalbagan, kay Ruben Tampos ang LTO, gabugtaw na niya. Kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan. Si Pare Rimias Arroyo, gapangapin ako no Si Roy Marino, hidlaw man ko ba? Si Toto Raul Alibuga, kaladlad nga na da, sang Baligya Musdalom. Kay Johnny Dalgo sang Manapla, good morning. Kay Pare Erning Hurilia, mayong aga lang Kay Pareng Istoy Querido. Kahapon, may Christmas party man ang Kaisi Boys. Medyo pulupungkuan na it makadali. Social distancing makadali. Ato to si Pare Nick Barca, ato to si Pare GC Sindico, si Joel Perido, si Roger Aguirre, at to si Jubert Carion, si Mayor, si Jerome Solinap, at to. Bawda mo absent kapon, si Munsing Siukon, wala to. Si Lore Apurado, wala to. Si Jutay Pascua, wala man to. Si Loni Canson, wala man to. Si Boni Advincula, wala man to. At si Bibitan Ara, no? Si Engineer Nariel Bantay, wala man to. Wala ka mo nagtambong. May jutay nga pagpulupong ko anay. Ako, maldita, bari naman siya. Ako, maldita, watching sa Hong Kong. Si ako, maldita. May ngala, no? Amo ni nga mga... may mga store, so na nga maldita store. Pwerte mga tinaga, inisang kinatsila sa una, sang panahon, sang katsila. Las 4:38 na ho, kadasig sang aton oras, wala man unta to. Advance Happy New Year! Tambiyaw ko sila ni Sunny Dalisay, Samuel Palencia, Herman Palencia, kag tanan nga tao sa Lakaruta City Bao. Perti ba tambiyaw yung tanan nga tao, kapoy man? Milong nga Lakaruta, pertik dabo ba? Linibo-libo man. Basta, tanan ka mo, Merry Christmas tamyaw ko lang kay Nong Rumi Escalante, dira sa Hacienda San Francisco, La Carlota City. Pwerte, inurot sigid ang taga La Carlota City. Sige, ariglado taga La Carlota, taga Pontevedra, good morning lang. Sige basta may panahon lang, ariglado. Sino ini? Okay, ariglado. Sige, thank you, Ged. Merry Christmas ko no Sige, Merry Christmas man. Kabay pa, malipayon ang inyo sini nga Pasko. Sining bulan sang Disyembre sa likod nga may ara pandemya. Tamyaw ko lang sinang bilay kag Nong Rome Escalante. Wala na? Okay na? Sige ariglado. Basta may pulo, panahon lang arangka kita sa pagpulo panamyaw sa bulan sang Disyembre. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na, kay Rosalina Arellano Espadero. Good morning kay Judy Dam, watching from Texas. Merry Christmas. Kamusta sa Texas da? Wala nagataklos sa ron sa armas sa una pa to, no? Kay Eunice Elban Buena, good morning man. Mahal na nga pag-monitor. Tagsagid kakagaon. O sige, dali lang. Hindi magalin, mabalik ako karon dugay-dugay. Sa pila naton sini ka mga impormasyon kag balita, pero may ara kita programa. Nga paid program. Pero antes na, ari ho, ang libre bala nga medical check-up. Mga balita nga una nabatian,
Mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa anong kaintangan, responsable ang pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, Aksyon
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Kita sa aton pagpangalagad, morning lang kay Julie Labado, kay Narcisa Yosores Escobar, nagamonitor sa Cebu. Oy, si Barangay Kapitan Imelda Hamilo Bangwanga, nagatamyaw siya. Happy birthday kuno kay Edita Bilotindos Hamelo. Kap, good morning. Advance Merry Christmas. Diri anay kita ho. Ning panahon sang pandemic bala. Krisis na ton ti pangkalibutanon gid. Kung wala ka sinuptan, ti medyo mabulubudlay da medyo blue Christmas gawa. Amo ini ang ginabatyag sa mga mangunguma bangod sa manubo nga patubas. Hindi gani kabayad sila bakal sa nga buno kag pestisidyo. Kinalanda ko ang produksyon, Ario,
sa mga mangungumaba si makabulig ini sa inyo, gamit kamo sang unique complete fertilizer, bangod ginapataas ini ang inyo patubas. Paano gamiton? Gamit kamo sa 2 kabag sang unique complete fertilizer sa first dose kada ektarya, opdi lang sa 1 kabag sang urea. Gipi garantisado kag dugay madula ang pagkalagtom sang dahon sang humay. I-follow up sa second dose sang 2 ka unique complete kag 1 ka sulpato nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi. Tungod ang unique may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi, potash para patinggas, sulfur, magnesium kag calcium, solusyon sa lamgod o kon acidic na nga duta. Ang unique complete fertilizer mabakal sa Gold Star Trading, Lacson, Payao, Kabangkalan, kag sa inyo suki nga mga agricultural store. Sa dugang nga kasayuran pakigangot lang kay Rooney Diamante cell number 0930-663-7204. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na ang Vaccine Czar kag National Task Force Against COVID-19 Response Chief Implementer Carlito Garbes nagsiling sa kapon niya ang gobyerno sang pungsod Pilipinas determinado nga makaangkon sa ginatawag safe kag effective nga bakuna sa tanan nga Pinoy regardless kung ano nga brand kag kung diin man nga pungsod maghalin. Kaya daw na balahaw basto na palpak atong negosasyon sang Pfizer. Amo ni subong nga daw pertimpit kanay mismo sa mga kabinete ni Presidente Rodrigo Duterte. Pero kon amo ini ang pasalig sa gobyerno, hulaton talaga. Basi matuod man nga ginanigosyar kag maabtan man kita diya sang vaccine. Kay kung mag-abot ning bakuna nga ni, kung ako ya abtan sa bakuna kag imbitaron ko, mapabakuna ko ya. Wala ka ginaperdihon, may dagon ka lang, no? Kung magbakuna ka kag hindi ka malang malatnan sining kagaw, sining COVID-19 nga hindi. Sabi ko magsili nga gobyerno, abi, toslukin na siya, libre. Ba, hindi ka pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na, kay Rooney si Dayon Gordon. Good morning man. Standby. Mabalik ako pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus.
Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa
mabawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Anne-Marie Tahan Padilla, advance Merry Christmas. Ba, si Andrew Juanitis Arisha. Andrew, good morning. Okay, areglado, standby yan ay mabalik ako pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Please standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi,
Komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y Sansan ang mga kaintangan Responsable na pagbalita Kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Kapi-kapi kamo anay. Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na, morning lada, kay Aida Alunan, dira kay Lilia Liabi, kay Hasmen Roldan Rabilio, kay Elvira Pada, dira kay Lunel Saputen, kay Judy Latido Minosa, kay Banisa Mayo niya, kamusta?
Ang Bacolod, wala COVID, may ara pa. Pero, nubo na lang kayo. Kaluoy sang mahal nga Diyos. Kay Iglesia Tapang, good morning ko na. Ga-monitor sila dira sa may barangay. Alihes, morning lang. May lang nga pag-monitor. Isa ka doktor nga Pinoy na base sa Estados Unidos nagpatoslok sang bakuna nga ini gin-develop sang Pfizer kag BioNTech. Si Willard Palustre. Kadwa na ni siya nga ginasuspitsuhan ba si inigo bla sang sintoma. Wala man naging positibo sa COVID-19. Patuslok siya. Medyo silinya daw na ulo-umpawan ako sa akon pagpanumdum nga kadelikado. Bas iguon ako sining kagaw. Di patuslok siya. Pagkatapos, suno siya daw, wala makunabatyagan niya nga daw medyo nga side effect sa pagpabakuna. Di niya ang akon ikadwa nga pagbakuna pagkatapos ang 3 ka semana. Nya, kuwan lang nga daw, para niya daw, kuwan lang daw, ordinaryo lang niya, nga bakuna. Siling niya may ara, giman, jutay nga pag ubag-ubag, abe, sa agis ang gintuslukan. Kay masakit, giman mo. Pero niya daw, wala makosang nabatyagan nga mga sintoma, abe, nga ginhilanat ako. Wala man sang allergic reaction, siling ni Palustre. So kung mag-amuning epekto sa bakuna, madamo ang mapabakuna sini. Di doktor niyo, ang nagpabakuna niya, daw wala gimana. Jutay, abin niya nga sakit, tinatural kay ang agis, ang bakuna man, kung inasa, powder guro na. Di doga, tingob di tayo matunaw bla sa agis ang injeksyon, sakit kiman. Pero wala siya ginilanat. Suno saya, daw wala man sang dako gid nga reaksyon kung magpabakuna sining vaccine batok sa COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng asid. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman.
kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, Dira sa mga utod naton kay Sinika Mahilom, muning lang kuno sige kay Dodge Dalida. Kay Dodge Dalida, good morning man. Ari ho, kung may mahikapan bala kamo nga bukol sa lawas, ining mga goiter sa liog at tubo ni bukol sa baga tumor, hindi nyo pagpadugaya. Kasi ang una, ginapaoperahan ini. Ang pagpaopera abyan, maayo man. Amo lang galing ina, may agi, may pilas, may pinalian. Subong ya, ginatunaw na lang ina. Paagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Madamo nga testimonya nagapamatuod nga ang bukol nga nagtubo sa ilalawas, natunaw lang paagi sa Santon Plus Herbal Capsule. So kung mahikapan nga bukol sa lawas, tunawa dayon. Gamit sang Santon Plus Herbal Capsule. Ikombinar nyo ang Santon Plus Herbal Capsule sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Agod likaw kita, tapikad trangkaso, ubo, sipon, hilanat, mga patimaan sa COVID-19. Pero kung naka-Mighty C ka, sigurado mabakod ang lawas, libre sa pamalatian. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 1821. Una nga bula, 18 kag 21. Second draw, ikadua nga bula, 1131. Ikadua nga bula, resulta 11 kag 31. Third draw, ikatatlo nga bula, 1932. Ikatatlo nga bula, resulta 19 kag 32. Rekta kita. Aber. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita ang jackpot 112 milyones 604,607. Kombinasyon in any order 34, 38, 46, 22, 48, 52. Resulta sang 658, 34, 38,
46, 22, 48, kag 52. Sa ilo kita 649, ang jackpot 18 milyones 433,290. Winning combination 24, 3, 49, 8, 28, 5. Resulta sang 649, 24, 3, 49, 8, 28, kag 5. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, Sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutugtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada
ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na nga'y Samsagan mo ang kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas. Mayor Bing nagpahanumdom sa publiko sa iya Christmas message maghalong sa pagsaulog sa mga kahiwatan karon nga Disyembre. Balita City Hall. Detalye pod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Bayang ag-action Fred, napuno sang pahanumdom ang kaundan sang Christmas message ni Bacolod Mayor Evelio Leonardia Action Fred. Sagin pagwa nga video greetings sang alkalde, iya sinigin pahayag nga hindi pation para mag-celebrar apisar nga naganubo ang COVID-19 cases diri sa masyadad. Kag nagahalog Action Fred ang mga quarantine facility sa Bacolod City. Nagpangabay si Leonardia Action Fred sa publiko nga mag-andam sa gihapon bangod ang virus ang wala nagakilala o kon recognize sa ginatawag nga Christmas o kon New Year. Ganehemplo sa alkalde nga ang COVID-19 pandemic ang nagbalik siban nga mga pungsod. Nagapilal si Leonardia sa tanan nga sundon ang ginapatuman nga health protocol Action Fred para masalbar ang kaugalingon kag masalbar man ang tagsa-tagsa ka mga pamilya. Para sa alkalde, ang pagsunod Action Fred sa mga ginapatuman nga regulasyon kag minimum health standard amo niyang pinakamaayong nga marigalo sing sa katawo sa iya mga pinalangga sa kabuhi. So, let me just somehow appeal to you, maybe suggest to you that the best gift that we can give to our loved ones this Christmas is for us to follow health protocols. Because that way, masalbat ang lawas ta, masalbat ang atong pamilya, we can save our loved ones and we can save a lot of people and the whole community. Nabatean si Bacolod Mayor Bing Leonardia. Karon nga COVID-19 pandemic, dapat pabakulo nato ng aton nga immune system. Dapat epektibo man nga food supplement ang aton ginainom. Aton gina-recommend ang Santon Plus Gold, 100% natural gikan sa Siyempre, ang aksyon niyo sa Bacolod City Government Center Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:35 na morning lada kay Nilson Posadas, kay Di Anton Diaz dira sa Patria Village, good morning man, kay Eddie Laos, kay Jocelyn Kalamaan, kay Martin Aliling
advance Merry Christmas. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sample Plus. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, saan ano ang kaintangan, responsable ang pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline.
Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Kay Rodilyn Alvarez Bayabado, kay Anne-Marie Tahan Padilla na mangkot siya. Nya hindi nakasulod sa Bacolod, may moratorium nga pitsa 21 ang locally stranded individual hindi anay makasulod dire sa Dakbanwas sa Bacolod. Morning man kay Christ Caripol Javier Tanatan sang San Enrique. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa kung ano man ang ginawa. Ari, amo na po, nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like kay mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Ubraw ng dason, sigang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share kana. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto ako do ano naman daw gusto basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary kag secondary kamo na. For bugtaw. I-records ang kinahanglan nga makapa-participar ka na. Ipukaw ko niya. Karon siya sa umuan kung ano man natin. Update mga siya. Matinandaon na siya. Damo to nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko na kadaog ka man ra po to atuban ko balala. Di silingkod sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginagawa sa inyo tiyo mo. Kayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagin ang Action Radio. Kaya pag-open sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takbay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dira tayo. Kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala ka kaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubauna na, nakabati ko na. Ihanap ka ng San Diyos ang pagubay nga pamati ka kay nga mo to nga pag-abri kong pizza lang nga gidaya nga mo to. Sumundak lang. Dako na bulig. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo ti. Kung sample mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong. Tanay daw pa ka mabuligan.
Okay. Ano message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka makuntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay tangan sa iyo naka-cellphone gid ko. Tulungan. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 Lipalam. Diri kita. Deputy City Director for Operations ang BCPO nagahingyo sambulig sa pumuluyo nga report ang ila nakita nagadala o kon nagpalupok sa ila armas lutang sa tion sang Paskwa kag bag-ong tuig. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Action Fred, good morning report kikan sa Bacolod City Police Office nagahingyo karon sa bulig sa publiko si Police Lieutenant Colonel Jose Idel Manzano, Deputy City Director for Operation sa Bacolod City Police Office nga buligan sila sa ila kampanya kontra sa illegal nga mga armas luthang ilabi na sa pagsaulog sang bag-ong tuig. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Jose Idel Manzano, Deputy City Director for Operation sa Bacolod PNP nga hindi na kinahanglanon pa ang muzzle taping sa mga issued firearms sa kapulisan bango sila mismo nakaintindi kung ano ang konsekwensya nga matabo sa ila kung hindi sila ang madakpan kag ireklamo nga nagpalupok sa ila sila nga issued firearms. Nagligay katuig Action Fred sa Lokay Manzano nga wala man sa may natabo nga muzzle taping sa mga issued firearms sang aton kapulisan kag ini ginsunod man sining katuig. Ang sino man nga madakpan, civilian man o kunyara sa law enforcement unit nga nagpalupok sa sila armas lutang sa tion sang Pasko kag New Year magapangtubang sang kaso rason ngang pumuluyo ginahingyo gid ni Manzano nga magatag impormasyon sa sinuman makita nila kag nagpalupok sang ila sini nga armas lutang. Ginapangayo ginato ng kooperasyon kag bulig gid sang aton nga mga pumuluyo actionary nga if ever may ara ang mga incident or may ara sila knowledge with regards sa mga indiscriminate firing or even manitawag nga brandishing firearms o ginapakita-kita bala ang armas nga wala man na uniform or not performing official duties, ipalabot gid diri sa aton office para at least matagaan man naton sang immediate action or resolution. We look into a peaceful and enjoyable celebration, especially New Year. Gabay pang wala gid yapon kita sang incident of any indiscriminate firing aton matubang this year 2020. So una-una, ang gina-appeal naton actionary sa aton nga mga upod sa law enforcement agencies, let's all be reminded ang pag-celebrate naton sa New Year is not by means of using any palupok, especially ang pag-usar sa aton nga firearms, kundi i-celebrate naton ini peacefully, kaupod ang aton nga pamilya, o kung hindi man, it's because of the call of duty sa aton nga pag-perform sa aton nga duty is kaupod ang aton mga upod sa obra. Let's enjoy it peacefully and happily. Kag sa aton man mga kauturan, diri sa Bacolod, we ask for your cooperation, kag buligid. Let's also celebrate New Year in a peaceful way. Kag kung pwede man nalikawan naton nga mag-engage kita sa mga firecrackers, mas maayo para at least malikawan man naton nga mabiktima kita ng mga palupok. Kag i-report gid gilayon kung may ara sila mga knowledge or incident sa ilang mga area with regard to indiscriminate firing, especially involving ang aton nga mga kapolisan. Police Lieutenant Colonel Jose Idel Manzano, Deputy City Director for Operation sang Bacolod City Police Office and Review sang Aksyon Radyo. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:50 na. Mga blatter entry pagkatapos ini.
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginabalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, samsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo. Standard time la 5:55 na. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, apat ka mga puluyan nga natubog sa kalayo sa sunog mga alas 11:15 antak na kagabi sa Purok Alalahoy, Barangay Banago diri sa syudad sa Bacolod. Sa inisyal diri nga pagpangusisya ni Bacolod City Fire Investigator FO3 John Stewart Mondido, nasunog ang puluyan diri ni Morito Maripusque kag Arnold Cordova. Nasunog man ang puluyan ni Raymond Altarejos kag sumuman ni Maribel Estrabon. Nagapadayon pa aksyon na Fred ang investigasyon sang arson investigator sa pagkuha sang iban pa nga mga pangalan sa mga partial damage. Wala pa natumod ang ginhalinan sang kalayo na lakip na diri ang balor sang pagkabutang nga halit sang kalayo. Report sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba.
una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:56 kay Ganghi Isjeda. Good morning lang. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y Sansan anong kalintangan Responsable at pagbalita Pagkain na ita Na
morning. Bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong ti gayon dato kay Eleanor Rigby Agravante kag kay Rone Villanueva. Standby na sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,